Hi! Kamusta ka mo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita pati sa pahamot. Ini nga pahamot nga luya ko istorya sa inyo subong tawag siya Fahrenheit Le Parfum for Men. Iyan siya ni Christian Dior. Panlalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksokon, bahala ka pag gusto ka. Kag Le Parfum ni siya, botang balon, isa ka braso kalayo bago ka masimutan. Ano ni siya klase nga pahamot? Bali, mahumok, nga matamis, nga makahang, nga paha. Na amo na siya kung simutan, kag do ilimnon siya. Na angay siya sa tugnaw nga panahon, ang temperatura nga para siya is between 50 to 70 degrees Fahrenheit o kung 10 to 21 degrees Celsius. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have suede, licorice, kag Sicilian mandarin. Na ang suede, amo nang gahatag siya nga pagkapaha nga hamot, tapos may licorice siya, so may pagkakahang nga tamis. Kag for the mid, we have violet leaf, rum, coriander, kag cumin. Na amo nang rum gahatag siya nga pagkailimnon nga hamot, tapos may duha ka spices, coriander, kag cumin, para magkahang pagid siya. Kag for the base, we have bourbon vanilla, amo nang gahatag siya nga humok nga hamot. Na kabay pa nga namian kamo sini nga pahamot, kag kung may iban pa kamo nga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye bye.